Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jert, mga kapuso. Sa Negros Occidental, welder nga padulong sa trabaho. Patay sang gilutang sa Banwa sa Murcia. Yaring balita nga itong gintutuka. Matapos makabati sa asod-asod ng lupok, ininabtan sa pila ka mga residente sa barangay Kaliban, Murcia. Nagakaya kay piraso ng 58 anyos na lalaki nga ginkilala kay Crispin Lengamen, residente sang among lugar. Sunod sa kapulisan, wala sang tawo sa maligwin nga bahin sang barangay. Sang ginlutangan ang biktima nga posible hungod nga ginbantayan sa suspect. Guwing na siya pakadto sa iya trabaho. Then gin sugata lang siya sang suspect. Kamo na gin tiro. So, hindi patakatag information gid wala pa taton ma-confirm gid kung ano ilang sakyan ha. Nagatrabaho ang biktima bilang welder sa Bacolod City. Wala kuno sa ideya ang iyang mga himata kung ano ang posibleng motibo sa pagpatay sa iya. Patal nga pila sa ulong gitunaan sa iya kamatayon. May na-recover nga duha ka baseyo sa kalibre 45 nga pusil sa crime scene. Uy, sa may istorya sa mon. Kaya kisam lang kami puli sa ginabisita sa namon sa balay mo. Katulog lang sa konsensya yan. Sa subong, ginatutukan sa kapulisan kung may kaangtanan sa kamatayon sang biktima ang duha ka mga persona nga nagpangita sa iya kahapon. Po kagapon pala nga pamangkot sa akon sang duha ka tawo na mo sugata ko kagapon. Kundi nang balay na ni Crispin nga na nilinggamin nga apelyido na. Opo, Kirill Casillo, Adrian Pretos, One Western Visayas.